5 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Medyo nalang-alang kita sa aton nga pagsugod subong bangod sa brownout, no? Kag this time magapabati naman kita sang pila ka mga matahom nga mga lalantunon diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Leccioni. Stop din kita sa takna nga alas 2 sa aton na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Ang ibukadang lalantonon nga ito ni Kadulong, ang banon nga may tigulo, I Can't Stop Loving You. Okay, aton nga pangibukada nga lalantunon para sa subong to ang banon nga may tigulo, I Can't Stop Loving You. 7 minutos na nabiling ka makadangat kita sa takna nga launa sa hapon. This time mga kabyanan, ang dugang paginaton nga lalantunon, ang may tigulo nga La Paluma.
banon nga may tigulo La Paluma nagdulong sa inyo sa oras 3 minutos na nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 2 aw kun alauna sapon. Good PM mo dan ri kami Regent Alias nagapamati. Greet ko si Marta, Miggy, Mama Lors, Mami Che, request ko love story. Salamat gid Doc Paul Onyal. Gilubong mo dan watching and listening with you. Request please Rosas Pandan. Thank you. I hope you will get yourself sorted. It doesn't sound right. Amo gani do kalaing isang akong tutunlan subong from Jubisari Almo de Amodente. Okay, this time ang request nga love story. Okay, ang banon nga love story, nagdulong sa inyo sa oras 2 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayong nga mga nagpamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Kapag sige po sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa
takna nga alas 2 sa hapon. Medyo paus-paus gamay nga ito na tingog. Pero okay lang. Padayon kita nga magpangalagad sa inyo sa sining maulanon nga hapon sa pizza 5 sa bulan sa Angonyo. First Sunday of the month. Pizza 5 kita subong. Okay. This time tugangan pa naton ang pagdulong sa inyo sa mga matahom nga lalantunon. Diri sa palatuntunan bumbo o kung gitara sa bumbo. This time mga kabyanan, kantuan naton ang iban pa naton nga mga tagpalamati. Okay? Diri sa Facebook Live. Hello po, listening from Bicol, Daet Camarines Norte. Mayong untulan na sa Kailita, Cuarte. This time mga kabyanan, may isa pa ginaka-request, Rosas Pandan. Okay? Subong man, bago lang natin ginapatukar ang ambanon nga may tigulo love story. This time, ang ambanon nga may tigulo Rosas Pandan.
salamat gid ang banon nga may tigulo Rosas Pandan. Magabalik kita pagkaligay lamang sa pila ka mga importante yung mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa Bumudan maayong hapon, ari kami Regent, nagapamati. Greet ko lang si Marta, si Miggy, Paulo, Mama Lourdes, kag Mami Che. Request lang, love story. Salamat gid. From Doc Paul Unyal. Okay. Kag may nga pagpamati na sa kay Leo Baygar. Leo ko greet sa kinanay ko si Patricia Baygar, si tatay ko Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. I'm watching our ship. Thank you so much, Bumbudan. God bless. From Leo Baygar. May lang ang pagpamati man sa kay Tuto Manny Maranyon. Subuman si Mayflor Maranyon, Maria Fe and Tuto Maranyon. Okay, from Manny Maranyon. Nagapatuyo-tuyo samtang nagapamati. Mayong utubumudan, greet ko sa kumpari ko Rimos Solas dira sa Dumangas ang nagapanamyaw Eric Sayon. Okay, sige, Eric Sayon. Ang request ni Doc Paul Unyal, ang ano to ganing request ni Doc Paul Unyal do, love story ito, no? Love story. Yari na ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay, love story. Mga kabiyanan, 9 minutos na lang nabilin kapag dangat kita stag ng alauna. May nga pon bumbudan, nagapamati man kami barangay Sagasa, tamyaw ko lang Zinaida Suspen, Unggok Suspen, Titom Sancho, Noli Anayan kag sakon Kumari sa Maaw, Titing Ageri, request Lovers Guitar. Okay, Lovers Guitar na gani Bumbo Harold, no? Ma-request ko bumbudan. Anong request ni Man? Jewel Andrino. Ano ang request ni Jewel Andrino? Okay. Mary Elena Moore. Ano man? Okay. Sige. Rudy. No? Si Rudy sa Mansilingan. No? Rudy, kumusta ka na da, Rudy? No? Daw sige gyapon ang aton nga kuan, aton nga negosyo na. Sige. Happy Memorial Day daw sa Amerika ko no sila ni Raul Tiangson. Okay. Sige. Ano pa gito gani isa to nga request kag ina ang sige, ang Lovers Guitar, no? Lovers Guitar. Away ko malista ang Lovers Guitar. Balikan naton ang kuan. Balikan naton ang pilapagin naton ka mga talamyawon karon dugay-dugay, no? Ipatukar naton na ang Lovers Guitar. 8 minutos banwa ang nabilin ka magadangan kita sa tag na nga diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan. Gitara sa bumbo. O doon nagapilit ang akon nga ano. Okay? Sige. Ari pa, may mga nagsululod pa nga mga greetings kag subuman nga mga request diri sa Facebook live. No? Kay do ang tanawan naton ang YouTube channel kag subuman ang Facebook live. Okay, sige. Good afternoon bumbudan. Pwede ka request ang Faithful Love. Napatukar ko na galing para sa mga tiya ko nga gapamati sa Gimbal, Iloilo. Kay sa mga taga Kabakawan, madaming salamat from Opera Hidalanga. Okay. Kabakawan, Villamonte. Sige. Kabakawan, Villamonte. Napatukar ko na itong Faithful Love, no? So naso naman ito nga Domingo na ito ipatukar. Doon amog ito gina ang ginapatukar ko ang Faithful Love. Ari anay ang ano gito ning Roman guitar. Sige. Okay, sige abay. Lovers Guitar.
Lovers Guitar. Do mga mayo ang plastada sa nga aton nga konsubong nga gitara bumbuharol daw kwagid daw wala sipyat. Daw kakwando kag daw gadanlog lang matudlo magtukar mo. 3 minutos na nabilin ka bagadangat kita sa tag na nga launa diri sa aton nga pangalagad sa platuntunan gitara sa bombo. Okay, sige. Sa pila pa ka mga request, may aragali request to si Rudy, no? Andrino sa Barangay Mansilingan. Yang request Maria Elena ko no Bombo Harold. Pero tabi ko may Maria Elena kita dira, no? Sige, Maria Elena. Subong man sa iban pa nga mga request, no? It's either mapadala ka mo sa inyo nga mga request, mga greetings diri sa Facebook Live or sa YouTube channel. Wala gid sa nga problema. No, kay balik-balikan ta na ka basa kag liliun ta para nga mabasan ta na inyong mga greetings. So sa mga nagahilay-hilay na dira kay nagapatuyo. Sige, ari pa ang madamo pa naton ginpiparar sa inyo nga mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Yari anay ang antis ang may ara pa request bumbuharol nga basi may gitara kada si dalom sang kahoy nga lawaan. Galing kedo sa nagligid pa nato mangita do wala no. Sige Maria Elena ya may ara na da. Okay na? Sige abi Maria Elena. Okay, Maria Elena. So, grabe ito, naganamit pag ang aton nga patuyom-tuyom sa nga. Samtang nagadulodapya ang mabugnaw nga hangin daw. Dumapiyungan magkita sa mga sunata, subong ba? Impunto launa ng oras, diri sa ito pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. Magabalik ang hindi nga palatuntunan, pagkalikan lamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Pabalik na mga kabinan sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Mayong utubumbudan kag sa minilyon mo nga tagpalamati, grabe, minilyon nga tagpalamati Request ko bumbudan tuldok sang asin. May tuldok kada ang kwan ang dalom sa kahoy nga lawaan wala gid. Tuldok abi iya ka asin. Request ni Arturo Sari. Okay, sige. Samtang nga wala pa ang tuldok, yari anay ang banon nga may tigulo, La Paluma.
Okay, La Paloma, 11 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Good noon bumudan, gapamati subong, bumburana sa bumburana. Gitara sa bumbo, no? Ang bumburana karon sa gabi. Request ko linagpangaturag soy from Edwin Ispindi Juarez. Kaginatamyo lang ang Juarez family sa Purok Malipayon, Barangay Sampinit. No, turagsoy daw wala man dagi instrumental nga turagsoy, no. Wala. Wala ko di sa turagsoy. Bayo lang nga pagpamati dira. Nagpamati kami di subong Simbo programa sa Bumbo Gitara. Greet ko lang da si Boy Paluma and family sa 11th Road, Hermelinda Homes. Boti timing lang kaya nga kung gipatukar bagulang La Paluma. Ang ginatamyo si Boy Paluma kag si La Paluma Garganza sa panaad kag si Aliyah Baluyo Canizal family sa Raimundo Hermelinda Homes kag si Jaguar Hospital sa May Gardenville kag si Guapa Jaira Baluyo Raimundo sa Hermelinda Homes. Request si dalom sa kahoy nga lawaan. Alang-alang kay hindi na mapatukar ang idalom sa kahoy nga lawaan. Okay? Sige. Kag malang nga pag pamati man si Patricia Diaz kag si Tracy Diaz sa Oasis Mansilingan. Okay, may ara nakita da sang turagsoy nga gitara. Turagsoy abi nga gitara Honda. Larga, turagsoy. Nan. Tidak ya. Okay, turagsoy sa sabaw na galangoy-langoy. 16 minutos na nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Yari pagid ang
matahom nga lalantunon nga mga dinumaan halin pa sang una tubtub subong pwede na panaton mabatian kag aton ginapamatian lawiswis kawayan. Okay. Okay, lawiswis kawayan. Nagadulong sa inyo sa oras. 18 minutos ang nakaligad sa tagna nga una sa hapon. Good PM Bumudan, pwede ko ka request Skyline Pigeon. Ang nag-request Susan Salas. Tanaw na to, abi ko may Skyline Pigeon. Si Kuana nang bala sa nala ko no. Si Bumbuharol ng bala sa Kuana sang Skyline Pigeon. Yaranay ang ambanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso.
Okay, lumalabay ka daw aso. 21 minutos na kaligad sa tagna kala. Una may Skyline Pigeon kita. Okay, sige abi, gitarahon ta ang Skyline Pigeon. Okay. Salamat, Bumbu Harold, sa Skyline Pigeon. Gin-request ato mga kabiyanan ni sino nag-request ato? Si gin-request mga kabiyanan ni Susan Salas. Okay. Skyline Pigeon. This time mga kabiyanan, balikan nato ng ibang mga talamyawon. May nga pagpamati lang kay Rogelio Estardo. Bungudan good PM tamyaw ko mga migo ko sa silay. Okay. Nagapanamyaw Rogelio Estardo. This time ang ambanon nga may tigulo matud nila.
Okay, matud nila daw nga ginatukar sang gitara. 31 minutos mga kabiyanan ang nakaligad sa tagda nga launa. Dahil ko mga pamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Okay? Sige. So may pila pa ka mga request mga kabiyanan no karon tada patukaron. May request diri ka paligiran Bumbo Harold, no request ni Len Salcido sang hinigaran no, ang ambanon sang asin nga may tigulo kapaligiran. Tanaw nato na Bicol may ato dito do nakagi ko di patukar mo sang kapaligiran. Yari na ang ambanon gagin pasikat. Okay. Gin pasikat sa tuanay di isang banda nga asin ang ambanon mga kabanan nga kapaligiran. Na kay may pagka-environmentalism nga daan si Saro Banyaris ang asin nga banda. Yari ang ambanon nga may tigulo kapaligiran.
Okay, kapaligiran, no? Gin-popularized ang ini nga kanta sang grupo nga asin kag amuman ang nag-compose sa sini nga kanta. Ang banon nga may tiulo kapaligiran. Magabalik kita banwa pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa Bombo. This time, ang ambahanon nga may tigulo Uhoy Alibangbang. Okay. Uhoy Alibangbang. Okay, sige. 10 minutos sige lamang mga kaibigan na nabilin kag magadangan kita sa tag ng alas 2 do kagamay na gilang sa oras nga nabilin. 15 minutos pa, no? 15 minutos pa gali ang nabilin. Good noon bumbudan mati lang kami diri sa Talisay from Rino Bermudez. Bumbudan tani ma-request ko ipaglalaban mo galing kay basi ipasiraman kamo ni Mayor Bing si ni Rogelio Istaro. Ati way man niya labot ya kon magpagusto tadi ako mag play tayo sa kunano i-play nato diri. Ang mapasira lang biro kag magpauntat sa akon ri magambal si Dr. Rogelio Floritin tayo isang bumbo. Amo nang ginaluman to di. Pero iban nga tao ay niya way si may maka-influensya sa aton di kon maano man kita diri. No? Sige, basi meron ka na ipaglalaban nga tukar nga gitara Kim. Pero kung wala tamay mo. Yan ni Freddy Aguilar. Okay, sige. This time samtang wala pa, ari-anay ang kwan, ari-anay ang dugang panaton nga pag dulot sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Ang ambahanon nga kanta sadto ni Willie Garte nga may tigulo hain ang utlanan.
Okay, hain ang utlanan. Ang pasikat maning ambanon ni Willie Garte. 10 minutos na nabiling mga daan tinastag ng alas 2. Timiyara kita dasang gitara nga ipaglalaban ko. kung daw wala, kantahon lang ni Kwani, ni Bombo Harold eh. Okay, sige. Next song, nga request aton diri ang ambanon nga ipaglalaban ko ni Freddy Aguilar. Okay, sige. Samtang wala pa, may damo pa ko din natigan na. Okay na? O, sige, abi. Ipaglalaban ko. Okay, walay angay. 2 minutos na kiligid sa tag ng alas 2. Ginakolabos kinabanuan sa oras diri sa tunong pagpalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Danay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Upod sa inyong anchorman, ini si Bumbod Angelecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Ginapahibalo sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod nga madula anay kita sa makadali sa kahinan bangod sa patigyunon nga change power diri sa studio. Magabalik ang Bombo Radio Bacolod sa indi lamang madugay. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi?